Saylo kita sa balita espesyal bangod sa grabe nga init sa Japan. Naglunsyar sa SDRS ang isa ka pinasay nga human refrigerator nga ginatawag Duhimon Box. Iniya nga personal nga kabinet sa pagpabugnaw gindisenyo sa madasig nga pagpanabo sang temperatura sa lawas. Nagabuga ini sang hangin sang 5 degrees Celsius nga nakatutok sa ulo, liog, abaga, kag likod, kag bastante na ang 10 minutes nga session sa pagpahaganaga sang heat exhaustion. Ang Duhimon Box may 3 ka cooling mode automatic nga nagapataya pagkatapos sang 20 minutes kag mas epesyente sa enerhiya kung ipanggid sa isa ka portable air conditioner. Ginabaligya ini sang balor nga 1.5 million yen o kuna 567,000 pesos kag ginatanyag subong sa mga kompanya, sa mga ahensya sang gobyerno sang Japan.